Radio. Sa mga nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Governor Lacson nanindugan nga ipabilin ang requirement nga S-Pass sa mga travelers. Face-to-face classes, ginalauman ni Councilor Novero nga makabalik na sa Bacolod. Sa balita nasyonal, bakuna para sa nag-edad 11 anyos panubo mangin available na sa katapusan sang tuig. No work, no pay rule, maghimo mapatuman sa mga wala na bakunahan. Sa balita international, 46 patay sa aksidente sa bus dito sa Bulgaria. Sa balita sa sports, Alex Ayala napaslawan sa ITF World Tennis Tour. Balita entertainment, kanta sa Malaysian singer gindlian nga patukar sa China. Samtang sa balita special, aton pag-istoryahan ang 10 Commandments para sa 13th month pay. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Nobyembre 24, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kagaksyon Boy Duran, ang mga balita lokal akong sa atong balita sa lakat sang panahon. Ang Northwest Monsoon nag-apekto gihapon sa extreme northern Luzon o kung northern kag central Luzon. Ang Intertropical Convergence Zone o kung ITCZ nag-apekto naman sa Mindanao. Sa Western Visayas, sa lakip na diri sa Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan o kung thunderstorms bangod sang localized thunderstorms kag ITCZ. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan aminhan padulong aminhan na sidlangan ang mabatyaga naman sa isla sang Negros. Ang baybayon, mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod. Samtang adlaw na butla kay na alas 5:43, samtang magatunod naman alas 5:19 karon sa hapon. Ang temperatura yara sa 25 degrees Celsius, tubtob sa 27 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna. Welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Share kita mga ka-aksyon sa aton sining live broadcast sa FB na. Daw hapos mo lang na mag-share So share kita Good morning dira kay Herlinda Geroy Malay. Sa kay Christine Menias Villalobos kag kay Ma'am Elizabeth Malacag Gamala. Good morning man. Alex Fuentes kag Ruchel Evangelista. Idol Doors, wow. Napawaw sa imo nga bib. Wawawin na gurafin mo. Wawawin. Ay Wow. kala. Bakit ka? Ano nang imo man? Sige. Ma'am Elizabeth Malacag-Gamala, Raman siya Action Boy. Yes. Good morning sa imo. Si Ana Sinoro ara gyapon. Kag happy birthday kuno kay Ma'am Veronica Santillan Manukan, si Lini Cristin Miñez Villalobos kagalin sa ARB Fans Club. Yes, good morning and Good happy morning. birthday. Happy birthday Veronica Santillan Manukan. At timing gid galantaw siya watching. Aragid siya. Oh. Yes, enjoy your day. Enjoy your day, madam. Kag kabay pa ang imong kadlawan, ang imong birthday mangin malipayon. Yes. More birthdays to come, good health. God bless. God bless. Oh, sige. Kaya Jocelyn. yes, good morning man sa imo. Duril, super tiga ba sa. Enrique. Natigalo humuka bla. Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning man. Kaya Erlinda Heroy Malay, thank you good sa pag-share. Yes, salamat. Good morning man kay Miss Jinky Dilagdon sa Arizona. Kag salamat gid sa 100 stars. Dali lang Yes. kay hindi ko mapindot ang Seymour kung sino pag nangin tamiyaw ya. Nga nag-send siyang 200 stars daw ginapin man ang comment. Nga hindi ko makita ang kay Lester Benitez nga ginapinaw.
I don't know. Basi wala. Nag-automatic pin subong. Mhm. Aha. Good morning. Ginagreet ni... Makita mo da? Kaya hindi ko mapindot ang, Hindi mo ang pindot? Seymour. So, hindi ko makita kung sino pwede ba niya. Si Patty Grace Tembrevilla, good morning kano kay Kap Bibing Tubiliha sa Barangay 2. Gapamati gid subong samtang gapangape upod si Baskog Jason Tupas sang Hinubaan. Uy, Baskog Jason. Si Jason naman niyang friend ni Action Eden, di ba? Si SB Jason Tupas. Oo, bala mo nga. Oo. Amo na siya, sure ka? Medyo sure. Okay. Kabalo lang ko tupa sa pilido, pero hindi ko sure kung siya. Siguro, Si Jason. Jocelyn, kag kay Miss Jinky de Lagdon, ang aga ko no sa kay Beboy Villasor, sa mga katapos ang EFC, kag kay Sirela Samar Aguilion, kay Raymar Swatu Imperial, Alma Oligon, good morning from Arizona, USA. Send 100 stars. Thank you. M. Saboso, good morning. Good morning. Sige, standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa Fort Juanita Morning Edition. Sa detalye na sa aton nga panguna nga mga balita lokal, ginpanindugan ni Governor Bong Lacson nga magpabilin ang Safe, Swift and Smart Passage o kung S-Pass Travel Management System bilang requirement sa mga travelers nga nagasulod sa Negros Occidental paagi sa Silay International Airport. Sunod sa gobernador, paborma ng mga airline companies sa sining pagsulundan, bagod hindi na sila mabudayan sa pag-verify sa ginapresentar ng RT-PCR test results kag vaccination cards o certificates. Ganyan pa siguro ni Lacson nga pagdula sa S-Pass travel requirements sa siyudad sa Bacolod ang hindi makaapekto sa nagapalayon nga kampanya sa gobyerno provincial kontra COVID-19. Nobyembre 24, nag-issue sa Executive Order No. 53 si Mayor Emilio Lunadia nga nagatugot sa mga pasahero nga makasulod sa Bacolod nga hindi na kinanglan sang S-Pass. Apang ginpahayag ni Provincial Interagency Task Force Action Officer Attorney Rayfrando Diaz II nga ini ang illegal kapag supak sa Resolution 101 sang IATF. So be it. It will not affect the wishes of the province that we will still require an S-Pass. Do you realize that even the airlines appreciate an S-Pass? Why? Because they don't have to validate or authenticate the VAT certificate that is presented to them or the RT-PCR result that is presented to them. Nagalaom si Councilor Winesito Novero nga makabalik na ang face-to-face classes sa syudad sang Bacolod. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Novero nga isa sa pwede mangin rason nga makabalik sa face-to-face classes sa mga eskwelahan among voluntary vaccination battle sa COVID-19 sang mga Bacolodnon. Sunod kay Novero, ginakinahanglan ang kooperasyon sang mga tao sa siningatikang. Sa karon sa tertiary level, kag ang mga medical kag technical courses lamang ang ginatugutan sang CHED nga makabalik sa limitado nga face-to-face classes. Madumduman may mga eskwelahan sa barangay o kung may eskwelahan sa barangay Alangilan ang nalakip kuntani sa pagpaidalom sa pilot testing sa face-to-face classes sa gobyerno apang ginpamatukan ini sa punong barangay matapos ang record nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa nasambit nga barangay sa amo nga panahon. Ginpahayag naman sa Color San Agustin Bacolod nga ginatagan sila sa otoridad sa Commission on Higher Education nga magpatigayon sang limitado nga in-person classes. Ang mando ay epektibo sang Nobyembre 19, tuig 2021 tubto Hulyo 22, 2021. Sa Facebook post sa CSAB, ginpahayag sini nga mga estudyante sa kurso gid lamang nga Bachelor of Science in Nursing kag Bachelor of Science in Medical Technology ang magabalik sa face-to-face classes. Samtang gitpahayag naman ni Dr. Carlos Eduardo Legaspi Jr., ang External Affairs Officer sa University of Negros Occidental Recoletos, nga nagahulat pa ang bulutuan sang sabat gikan sa CHED may angot sa ila naman nga application. Ginapa prioridad ni Gawa Secretary General Winnie Sancho sa Gobyerno Nasyonal ang pagpanubo sa vaccine hesitancy sa Pilipinas sa baylong ipatuman ang no work, no pay rule sa mga empleyado nga nagapamalibad nga magpabakuna bato COVID-19 sa pihak nga on-site ang trabaho. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Sancho
nga kinahanglan ni konsidera sa gobyerno ang sitwasyon sa madamong nga tao nga nadulaan sa trabaho bangod sa COVID-19 pandemic kag kung ipamilit ang no work, no pay rule, dako ang tsansa nga madugangan pa ang madulaan man sa palangabuhian. Isa man sa ginakabalak-an ni Sancho ang mga posibilidad nga basta na lamang kakason sa mga employer ang ilang empleyado in kaso nga wala pa nabakunahan o kung may pagpangduha-duha sa bakuna. Tungod sini, plano ni Sancho nga magpatigayon sa Unity Forum agud matalakay ang isyu kag makahimo sang tikang para sa interes sang mamumugon. At this point and time, Bala Brian, kung i-consider mo, no, naipit na subong ang mamumugon kadamo sa wala sa trabaho mo. Kung i-imponer gid nimo ining mga ginambal nila nga mga pronouncements ng gobyerno nga sometimes inconsistent with one another, you're doing more harm than good. Sigawa Secretary General Winnie Sancho. Samtang mula to naman ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran ang ipagawa nga guidelines angot sa no work, no pay rule nga ipatuman sa mga establishmento kag employers sa ilang mga empleyado nga magpamalibad nga magpabakuna kontra COVID-19. Sa interview section firing line, ginpahig ni Familiaran nga may conflicting opinion ang no work, no pay rule. Gani importante nga may guidelines agud maplastar sang maayo kang hindi mangin kung hindi maglapas sa lahi. Samtang wala man nagapabor si MBCCI President Frank Carbon angot sa no work, no pay rule, bangod wala man sang lahi nga mandatory ang pagpabakuna. Well, Action Bray, ulat to naton ang guidelines kay ang base man lang na siya kuan no? Press releases, no? Kabalo ka may question of law mo, may ara kita RA, I forgot the number, but the vaccination is voluntary. Yeah. Ang kabayang sampayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Nag-apelar si Philippine Statistics Authority ug ang PSA Negros Occidental Chief Statistical Specialist Luis Gonzalez sa publiko nga magdangop sa ila amot sa mga reklamo nga wala ginabato ng national ID sa mga remittance center kag bangko tungod wala sang pirma sang tag-iya. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Gonzalez nga hungod nga wala ginbutangan sa pirma ang national ID agud hindi makopya sa iban nga gamiton sa illegal. Samtang magapatigayon man sa training ang PSA angot sa pag-usar sa national ID kag magapahamtang sa isa ka machine sa nagkalaingan nga opisina agud para maskan ang ID. Bakuna para sa edad 11 anyos panubo mahimo mangin available sa katapusan sang tuig. Samtang no work, no pay rule mahimo patuman sa mga wala na bakunahan. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Hashtag account Tony. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account Tony. Batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account Tony. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account Tony. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami ginagawan nga apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang sa factor sa pagsaka ng sininto. Yes, sakay Slasher Sumugat, good morning dira sa imo. Kay Atia Kim Iriman. Ay, Atia, dugay-dugay basi face-to-face classes na ha. Preparar ang aton nga mga outfit of the day. Yes. May uniform man sila guro. Di Pero kay ako una-una sa pa mo lang. ni guro ay paniya nakabakal uniform ya kay Kasi nagutok ng uniform niya, tiya sa iya. Correct, oo. Okay, 2 years daan nga wala Way ka klase, face-to-face. face-to-face. Remia Garcia sa Barangay Panukoy Manga Aga. Kay Jocelyn Song Comedia o Yahada, good morning dira sa imo, no? Kumusta na dang aton nga mga kwan kalamayo? Nga lamayo. Ito na nga, ano kada, sang lamayo ya? Wala pa ko ka agi dira nga magbakal kay kung sabla do alang-alang balahaw. Oo. Sige lang, maagi ko na da, no? Sige. Kay Shirley Tadi dira sa New York. Good morning kuno, kag pa-shoutout lang sa mga staff sang Point Gate Inn sa Victorina Heights, Mansilingan. Kita mo na? Oo, duga cater ni sila bala ano action boy mong pwede kada ka those small birthday surprise ng balahaw, di ba? Party. Oo. Oh, basi si Miss Shirley ning tagiya. Inaha? Basi. Sa Victorina Heights. Very showbiz. Basi tuod, no? Oo. Sige, good morning. Landa sa tanan niya taga Point Gate Inn staff. Nakatilaw ko da Christmas party. Naka-try ka da? Mga 4 years ago siguro, 5 years ago. Lain man siguro yung ano ay. Mayroon na sila area. Aka daw clubhouse to nga min ko nang daw clubhouse. Clubhouse na inyo yan. Oo, daw clubhouse. Mayroon na nga daw area lang siya nga daw video. Do pwede ka video kay bla. Do ka pwede ka set up surprise. Dahil lang lapit lang sa gate. Lapit lang. Oo, makita lang gate. Lapit lang ko sa gate kasi Point Gate eh. Oo. Literal, malapit man sa gate. Lapit sa gate sa Victorina Heights. Oo, na. Okay. Ano daw small gatherings lang. Wala ko bikakadto, pero nag-inquire ko da, namangkot ko kung pila daw mga ano lang guro makasulod mga 10 to 15 no mo lang na siya. Okay. Small lang gid siya yung mga ano lang bala pang surprise birthday party lang with bar. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing surprise dito ka kadto. Surprise ta ka. Sa birthday ko bala. Syempre pareho mo Kinahanglan birthday gid. Ha? Kinahanglan birthday gid. Hindi pwedeng i-surprise ta ka bisan di mo birthday. Sige. Taman mo lang Para matapos ang tuig mas lingkod ka surprise ka do patugyapon na. Ay Japon nagtupa. Yeah, that's the surprise. Wow. Melvin Peñafiel, good morning man sa imo. Kay Teresa Linaha Kayaw. Oy, ang ihada ko gali. Maria Rivera Murayama. Yes, good morning sa imo Miss Maria Rivera Murayama, Japan. Ano siya dapat? Muna sa gani. Birthday na boss. Ay, gali ka. Yes. Birthday, of course. So, advance happy birthday lang sa imo Miss Maria Rivera Murayama, Japan. Pang invite to siya actually sa dito sa Murayama Comedy Bar. Wow. Dito ang birthday niya daw. Tanong ta boss kasi Toto Hans daw boss man ng Wanda. Oo. Di ba si dinner man ni kay Miss Maria, di ba? Yes, daw dinner ko no. Pwede man ang dinner mga tag 8 or 9 guro. Ha? 8 or 9. Makadto to. Bukti ka lapiyo pagkaga. Wala piyo gid yan. Lapyo gidya. Gumawa mo gid pagkaga. Kung may ara boss si Toto Hans. I-divide talaga. I-divide talaga sila. Walang piyak ka tiil, ara sa kay Toto Hands. And sa hands. And sa piyak kay Miss Maria. Sige. Tanong ta boss good morning madira kay Marjun Rivera. Anthony Rivera kay Michiko. Michiko,
good morning. Di mamita ni si Michikoy, no? Kung For sure. magkakita to. Siguro. Basta ikaw lang invite. Hindi ah. Anong Tanan, invite? tanan tato. Tanan tato. Tanan to to. Hindi ako lang invite. Kundi ako ka pang invite. Ay, ikaw ka pang invite. Asabad. Mimicia Roques, may agaman. Weng Skilly Morales, Weng, morning da sa inyo ni Abby, ni Atnat, ni August. Yes. O si Awin Torres. Ay, Sir Awin Torres, kumusta ka na, sir? Dahil sa Mainuban, kamusta ang village tada? Village. Fukudamachi. Sol Lama Barnacha. Sawadi ka, dahil sa may Thailand. Kapungkan. Kapon ka. Na. Si Lulat Dialagdon, kag si Joe Dialagdon, good morning dira sa DSB, Carina Villaflor, kag sa Apil, kag mga pamilya dira sa DSB, no? Yes. Ni Ma'am Jinky, no? Kay Leonor Montesino, kag kay Ricky Malala, amigo, mga dira sa imo, no? Si Jocelyn, no? Si Yada ko nagkadlaw ka lang, pero putsan mo gid kuya lamayo ya mag Christmas. Huwag mo ganang request Pasko ginaya nimo sa akon lamayo. Yes. Nga karaho ha. Oo. Hindi ko nasig iban niya nga mga request isda. gida. Makaraho pag yate. Sige. Okay, punso niya na. Kay Hugh Christ Gabriel dira sa DK Kapihan, mga suki dira sa Kapihan. Good morning dira sa inyo sa La Carlota City. Yes. Rochelle Fulgencio sa Sana, good morning, man. Sa kay Mrs. Alvarez sang Tangob, sa good morning halin sa kay Ma'am Van, kag Dr. Matt Mayo. Yes, good morning. Good morning. Sa inyo dira. Standby na sa aton mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasba ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasba ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo. Action Radio Philippine Standard Time, 7:29 sa detalye na sang mga balita national.
Ginpahayag sang Food and Drug Administration nga mahimo mangin available na sa katapusan sang tuig ang COVID-19 vaccine para sa mga kabataan nga nagaedad 11 anyos panubo. Suno kay FDA Director General Eric Domingo, dako ang tsansang ang bakuna sang Pfizer-BioNTech ang mangin available sa katapusan sang tuig kay ginahulat naman ang Sinovac nga magpasa sa ila data para sa mga kabataan edad 18 anyos panaog. Sa karon, limitado pa lamang sa 12 tubtob 17 anyos ang Pfizer-BioNTech kag Moderna. Nakalambot na ang barko sa Pilipinas nga may dala nga supply para sa mga Pinoy nga gin-deploy sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Ini matapos ang isa ka semana sa nga ginbalabagan kag ginbombahan sa tubig sa Chinese Coast Guard ang Philippine Supply Vessel nga padulong sa Ayungin Shoal nga nalakip pa sa Exclusive Economic Zone sa Pilipinas. Suno kay Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles, udto sa Martes nga adlaw sa nag-abot ang resupply boats sa lugar. Suno kay Armed Forces Western Command Chief Vice Admiral Ramil Roberto Enriquez, nakaabot ang barko nga wala sang anuman nga insidente. Una na ang ginpayag sa gobyerno sa China nga sa Nobyembre 16, nag-trespass ang barko sa Pilipinas kag yara ang Chinese forces para protektahan ang ilang teritoryo. Posible nga mapatuman ang no work no pay rule umpisa Disyembre 1 sa mga wala pa nabakunahan batok COVID-19 nga mga empleyado nga kinahanglan magkadto on-site kung inisla padayon nga magpamalibad sa mandatory COVID-19 testing. Madumduman sa idalom sang IATF Resolution number 148 kag 149 napit sa Nobyembre 12 kag 18. Umpisa Disyembre obligahon na ang tanan nga mga establishmento kag employers nga pabakunahan ang empleyado nga sa on-site nagatrabaho. Pag-abot sa masunod nga bulan, ang tanan nga wala na bakunahan kontra COVID-19 ang kinahanglan nga magpaidalom sa RT-PCR testing sa ila kaugalingon nga gasto. Isa ka beses sa kada duha ka semana agud tugutan nga makasulod sa trabaho. Ginanunsyo sa Department of Education o kon DepEd nga 56 sa isa kagatos ka mapampubliko nga eskwelahan nang wala naka-record sa COVID-19 infection sa ilang estudyante kag manunudlo para sa unang semana sa pilot implementation sa face-to-face classes. Sunod kay Assistant Secretary Malcolm Garma, may pila ka mga eskwelahan ang naka-report nga may pagpanghangkat sa mga estudyante sa pagpartisipar sa pilot face-to-face classes. Dugang pa ni Garma sa 56 ka eskwelahan, 18 ang gin-report nga pila ka estudyante ang wala nakapartisipar tungod nagmasakit. 7 man sa eskwelahan ang nagpahayag nga nag-absent ang ilang estudyante tungod sa kalayoon sa eskwelahan halin sa ilabalay. 11 naman ang in-report kay pila ang estudyante kinahanglan tutukan yung obligasyon sa kung pila ka may estudyante ang may kinahanglan nga tutukan yung obligasyon sa ila panimalay. 3 naman kay eskwelahan ang gin-report nga wala nagkadto ang ilang estudyante bangod sa natural kalamidad kag 11 ka mga eskwelahan ang nagsiling nga hindi pa handa ang ilang estudyante nga magtambong sa klase. Diyan pa kamalaot naman sa pila ka mga gobernador ang ginaduso sa mga senador nga buhinan ang pondo sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ginakabig ni Bohol Governor Arthur Yap nga great concern ini sa piyak nga nabaton na sa probinsya ang Barangay Development Fund para sa masunod nga tuig. Ginaduso man ni Yap nga hatagan ang mga local executives sang kayunan agud mapamatian ang sentimiento. Samtang gintawag naman ni Eastern Samar Governor Ben Ivardone nga political posturing ang tikang sa pila ka mga senador. 2 ka semana na nakaligad sa nagsugtanay ang mga senador nga buhinan sang 86% ang pondo sang NTF-ELCAC tungod na paslawan nga makatag sang detalyadong report kung din gingamit ang pondo sang 2020. Padayon nga ginaduso sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte ang press freedom sa pungsod gadungan sa pagdumdum sa ika-12 katuig nga Maguindanao Massacre kahapon. Ginpahayag ni Acting Presidential Spokesperson kag Cabinet Secretary Carlo Nograles sa karon nga administrasyon na pamatud-an nga guilty ang key members ng Patuan clan sa 2009 massacre nga nagresulta sa kamatayon sa 58 kamatao kalakip na 32 ka media. Dugang pa ni Nograles sa karon nga administrasyon nakuha ang hustisya para sa mga biktima sa nasambit nga kaso matapos mapamatmatan ang nakasala sa 2019. Sa madumduman kalakip sa napatay ang katapos ng pamilya mga dato, mga staff, mga media nga padulong kontari sa Comelec office para sa pag-file sa COC ni Anay Buluan Vice Mayor Toto Mangudato nga magapapili bilang gobernador sa Maguindanao. Sa katapusan nga bayan sa aton balita nasyonal, ginpahayag naman ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso nga ang gobyerno nasyonal maga-invest sa pagpasanyog sang internet connectivity sa pungsod kung ini siyang mapilian bilang presidente sa masunod nga tuig. Sa iya nga pagpamulong-pulong sa tubang sang kapin 300 ka mga youth kag estudyante sa Inares Auditorium dito sa Binangonan, Rizal,
Ginapahayag ni Moreno ang kaimportante sa kinahanglanon para nga mapasanyog ang internet bandwidth sang pungsod nga isa ini ka-requirement sa pag-revive sang sektor sa edukasyon ginapaabot mag-retain sang distance learning modalities sa malawig pa nga panahon. Suno sa Aksyon Demokratiko Standard Bearer, nga ang ini nga mga inisyatibo ang ginaimplementar na sa Manila sa di na mga estudyante ang ginahatagan sang significante nga mobile data allocation sang gobyerno sang Manila. Ang 47 anyos nga local chief executive magpahayag nga ginaplano man niya nga pabaskugon ang digital infrastructure sa pungsod agud suportahan ang mga industriya nga nagasalig ini sa internet connectivity. Ginpahayag pa ni Moreno nga ang gobyerno makapartner sa private sector sa pagtukod kapag kumpleto sang National Fiber Backbone nga mag-aangot sa tanan ng eskwelahan, talatapan sang gobyerno, law enforcement kay iban pa nga ahensya sa pag-require sang connectivity pareho sang Commission on Elections. Ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ako si Bayani Agbayani. Bakunado ako. Ikaw ya, saan o ka pa? Magpabakuna na para abanse ka. Sabi ko. Ako si Bayani Agbayani. Respect sa COVID. Magpabakuna na para sigurado. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga nag-trap dito or nag-trap dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga Sige, ano ka, kablan na dyan ay. Sakay si Hada Jocelyn niya ang ayan ka action doors ang hair mo. Salamat. Sana may lamayo kagidya. Lamayo. Lamayo. Duso. Lamayo is life. Duso. Ginaya mo. Hello, Action Boys. Akong cousin nga si Angelica Caldito Babak. May beautiful cousin naman from Iloilo. Lain naman ang cousin. Teacher manigapon. Teacher, anale, sino to? Teacher Angel. Angel. Ang isa kayo na ganun, sino to ya? Si Ivy. Ivy. Teacher Ivy. Teacher Angel. And of course, si Tita Celine nga teacher man. Yung mama ni Angel. Ay, okay. Pero yung mga linyada sa mga teacher niya nga mo. Niya nga mga family of teachers. Yes, family of teachers. And family of beautiful people. Yes, perfect. May kanding ka sa Christmas. May isa ko blang amigo, blang ang ginagtanaw sa Manila ni siya. Yan nagiging nagiging fan ako ng ng Action Radio Nya pretty yung si kay na pagtanaw ya si Eden gid ang kuan mo. Nya pretty yung si Eden lingko si Dorel kasi yung kasama ko, mga pretty yung mga babaeng, mga batang yun. Prettylicious. Prettylicious. Prettylicious sa lingko na ganing may licious na ganing sa kay kuan bla si idol ko man mo si nang ang Paris ba ni Bong Navarro bla sa kuan bla sa pelikula bla si Valerie. Si Valerie Concepcion. Beautiful man actually. Beautiful man. Perfect. Kerwin Don De Leon, good morning dira sa San Enrique. Siling ni Tessa Murayama. Si Tess actually nasa mo si Maria Rivera Murayama. Si Tess na siya. Isa lang sila. Isa lang na sila. Di ka na mga balya. Tanan ka mo please Miss Dorel go kagida.
Yes. Sige. Kay birthday Sige, niya man, Miss Maria. Kay birthday niya man, no? Yes, So, birthday. mga nasiling ko daw, kung nagiging daw, necessity na, necessity na magganto kay ti birthday ni Tess. Yes. Sige. Julius Bolido Bourbon. Good morning, watching from Rojas Capiz. Ano ni siya sa akon kumare man? Si Miray, bla. Kumare ko si Miray na may most beautiful kumare. Wow, perfect. Ano na yan, si Miray. Oh, dako gini hatag guys ang kumaryo. Kaya lagi kung sa kuno mo na sa greet mo na siya. Suktun niya ka na sang nya pila ka tuig na wala ka kakapagkikita kay ihada mo ha. Ano mong ihada kung nakita na kami guro do mga 18, 19 years old na siya. Ay, anong last mo nga ano siya sa pagbunyag? Pagbunyag. Sa kita mo siya. Pakita na lang mga 18, 19 years old na siya or 20 na yan eh. Kung di nakahatag ka gin. Sa imo nga, Kita ka sa ginapakit. 18,000. Na gintingaw mo. Wow, swerte ni Hada. Si Marscape, kita mo da si Marscape. Marsky, Persalin, Hirolio. Good morning. Pretty Mahilom, good morning man, kag Ramon Villagracia. Dahil na magbato malabago, may aga ko no kay Ma'am Nona, siling ni Ana Sinoro. Yes. Kag good morning ko no kay Gov Bong, Vice Gov Jeffrey, kag Congreg. Ay, naka-political siya ba? May kuano, may Don Salvador Benedicto nga kuano nga ano ganit na nga account. Nag-send 75 stars. Wow, thank you so much. Basi si Don Salvador gini nag-send. Galing kita patay naman ni si Don Salvador. Sige, assistant. Assistant. Nga ba siya nga kumaysa? Balo kayo ni si Don Salvador Benedicto, father ni siya ni RSB, ni Roberto S. Benedicto. Nga nangin ambassador naton sa Japan. Nga nagtaliwan naman. Kaya si Ambassador Benedicto, bata niya ni si Kitsi Benedicto. Nga nagtaliwan naman. Nga bata niya si Congressman Yuyet bala? Yuyet Ferrer. Nga Ferrer. asawa ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Okay. Jose Hirson Lapinig Junio, good morning mandira sa imo. Kag may sap kita gali action doors ha, mga ka-action, may ara kita nga sap pamaskuas ang Action Radio Bacolod. Oh yes. Sige, sino naman ay naman swerte nga magadaog. Subong nga adlaw. By the way, nakabakal ka na sa imong costume? Gapangita po gani kung maano ko. Sige mo ba anong suggest mga Si Action Eden, nag-suggest ko sa Action Eden, lingkukuhan ka lang ng si Gal Gadot bla. Wonder Woman. Galing kay Marvel, DC, gali si Wonder Woman. Ha? DC DC? bla siya. Hindi siya Marvel. Galing ka. Hindi siya Marvel, DC siya. Sila na mga Superman bla mga DC guro na yan. Ang buta hindi ko Marvel kasi. Para man siya Japon. Oo, pero Nadala na siya sa aton niya. Ara siya, ti DC na siya. Ni Action N. Ang bago to ni Action Eden. Kailan ko tani si Wonder Woman ka lang. Tapos ikaw si Supergirl. Supergirl man? Supergirl. Supergirl man? Superman. Balantala na ako na Balantala na. Yung mga ano. Basta, ngita ka mo sa mga superheroes, bala nga mga doon ka mga sexy bla. Mga Darna. Hindi ba ginaya Marvel sa Marvel? Hindi ba ginaya Marvel sa Darna? Hindi in the likes of Darna bla. Pwede na naguro, basta mga superhero. No? Tiara, kikwan. Tiara man ko nakita actually Superwoman, babae. Yung costume Superman eh. Sige, standby na sa mga dugang nga mga balita. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagias 43. Kag sa detalye, Balita International, 46 kumatao nga ginalikipan sa 12 ka mga kabataan na nagkilamatay sa bus accident sa Western Bulgaria. Lunsay mga turista ang sakay sa bus kinakarehistro sa North Macedonia, kagagikan ini sa Istanbul, Turkey, sa nagbunggo ini sa barrier. Nakaluwas ang 7 kamatao kag sa karon ginabulong sa hospital. Kalabanan sa mga biktima ang nasunog sang magkalayo ang nasambit nga bus. Ginahibalo pa sa karon sa otoridad ang rason sang aksidente. Sa atong balita naman sa negosyo,
Ang gobyerno sa India mag-introduce sa isa ka hagna nga magadumili sa mga private cryptocurrencies kaya mag-create sang framework para sa central bank nga digital money. Ang ginaduso nga hagna nagatuyo sa pagdumili sa tanan nga private cryptocurrencies sa India. Ang kaganahimo ni pagkatapos nga si Prime Minister Narendra Modi nagpandam sa naligid nga semana nga ang Bitcoin may risgo ini sa mga younger generations kag mahimo nga makapalain sa aton mga patanon kung magtapos ini o kung magtupa ini sa hindi husto nga mga kamot. Ini ang labing ulihi nga tikang sa major emerging economy pagkatapos ang China nagdeklarar sang tanan nga cryptocurrency transactions nga illegal sa tung bulan sang Setyembre. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 50 pesos kag 72 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 14 centimos, samtang mga Hong Kong dollar 6 pesos kag 51 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, gidilian nga ipatukar sa China ang kanta sa Malaysian singer nga si Namiwi nga Fragile. Ano sambit niya kanta? Ang nagaunod sa mga tinaga-angot sa pagpanakop sa China sa Taiwan. Ginapakamalawat man sila mga kabataan nga apinan ang salang hilimuon sa China. Ano sambit niya music video naging viral sa Taiwan, Hong Kong, Malaysia ug Singapore. Bisan ginadilian ini, kag ginadilian man ini nga ipatugtog sa China. Sa balita sa sports, natapos na ang kampanya sang Filipino tennis player nga si Alex Ayala sa ITF World Tennis Tour. Hindi pagkatapos ang inpierde siya sang 8th seed nga si Daria Astakova sang Russia sa score nga 6-2, 6-2 sa hampang nga ginihiwat sa Czech Republic. Alin sa sugod pa lamang sa hampang, dominar na sang 19 anyos nga si Astakova ang hampang. Masunod nga pagkainkwento ni Astakova sa ikaduhang round sang hampang si world number 403 nga si Zara Beth Gray sa Great Britain. Balita Espesyal! Alright! Energy! Mga kaaksyon, happy Wednesday! Good Happy morning, Wednesday! Action Good Boy. morning! Sa aton mga kaaksyon. Yes, kay happy birthday kay Ma'am Veronica Santillan Manukan Liwat. Happy birthday sa imo, madam. Sige, standby na ay mayara kita nga sa Pamaskwa. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga Pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Tamatid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1. Yes! Ho, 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 ho. Amo na? Kagid. Ang ayan ka? Hindi kami tutod. Bagay ko na yung ho, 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 ho. Ay, wow. Si Santa Claus. Daw lulo ni Santa Claus. Oo. Santa Claus. Santa Claus. Grabe. Santa Claus. Is coming to town. Mututa. Para to town. Sige, good morning sa aton sining nga winner. Sa aton nga sa Pamaskwa karon nga aga. Hello. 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 Yes, sir. Mayong aga. Mayong aga. Si Mr. Ruben Wenceslao. Baw, kabaskog. Sir, kabaskog sa aton nga radyo ba? Pwede mahinay-hinay? Sige. Ang mga apo paliwag tada ang mga apo, inay-inay lang. Kay para nga mamatian ta mayo si Lolo. Among gining mga apo mo, no? Balo kasi ning si amigo naton Ruben Wenceslao is already 69 years old, sir, no? Oo, sakto. Saan ta ma 70? Sa December pa. Next year. Sige. Baskog yapon. Oo. Kumustang tuhod? Baskog pa. Muna iya. Baskog pa ang tuhod. Importanteng tuhod, baskog. At sa taga ining si amigo naton Ruben Wenceslao, taga Purok, Mapalaron, Zone 12, Talisay City. Sino na sila mga upod mo da, mga apo? Oo, mga apo nila mo di. Pila ka ilog na apo ta?
Siyam na kabilog. Ay, kadamo. Nag-list siyam na kabilog. Sa pila ka bata na? Ha? Pila kabilog ka bataan ta, sir? Apat ka bata. Apat ka bata. Puro na kwan, puro na estado, aras estado. Yo. Sang pagpangabuhi, no? Kitaya daw, retired na taya. Oo, retired na. So, retired but not tired. Retired champion, Retired gatindog. Muna yan, kita mo lang. Ano? Retired pero katindog. May pungko man, may higda pa. Siyempre. Pero may taga pamati, sir, sa Action Radio, sir. Adlaw, gidi. Wow, tikita mo lang. Basta magabi. No, kita mo lang. Hasta gid magabi, baw. Bata mo na, sir? Lourdes na. Si Lourdes? Lourdes, Lourdes. Mga ganda, Lourdes, Oo. Taga Purok, Mapalaron, Zone 12. No? Zone 12 ni sila ni Sir Ruben. No? Sir Ruben, ikaw ang ating winner sa aton nga sa Pamaskwa. Walaton mo lang dira ang text ang Remittance Camp Center kag ang text man sa station para nga maka-claim nimo ang imo 500 pesos. No? Mana pang kwanta, bisan pang tuba-tuba talang tuba-tuba. Thank you. Gapan tuba-tuba pa ta, sir, wala na. Ha? Gapan tuba pa ta, na. Wala na. Wala na. Beer, why man beer, why na? Wala tag-inom. Clean living nagle. Sige, sir, congratulations gid una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kita mo lang. Palakpak! Congratulations, Mr. Ruben Wenceslao sang Zone 12, Talisay City. Salamat. Salamat nila. Thank you, sir. Thank you, Okay. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Yes, congratulations again kay Mr. Ruben Wenceslao, no? Mark Gabriel Salanga, si Migo Mark Pamatio. Hi, good morning sa imo, Sir Mark Salanga. Salanga. Jana Costa sa Bago City, good morning man. Ray Mark Estares, kag si Ruby de la Luna. Ada ating Don Salvador Benedicto, kay daw curious ko niya. Good morning, Action Boy, Action Dorel. Ginatamiyaw ko lang mayong aga ang family Benedicto sa Kalong-Kalong Airport. Okay, pamilya Benedicto, gin man sila gali. Abi ko anay kung taga Don Salvador lang saya Benedicto. Abi ko man. Gali kay si Don Salvador Benedicto Chegalis. Thank you so much. Thank you. Sa Stars send. Sige. Okay. So sa ato nga balita, Special Action Boys, since lapit ng December, kaya of course, nangangamoy 13th month pay. Nangangamoy ano? 13th month pay. Ang ibang ganiguro kasi nagasto na nila, wala pa ng bago, nagasto ng 13th month pay. So, man siya Action Boy, ang 10 Commandments, may 10 Commandments ang 13th month pay, Action Boy. Bisan 10 Commandments? Bisan 13th month pay na siya, per 10 lang Commandments. Okay? Okay. So, ang una, Action Boy, pwede, hindi mo siya ipariban. Ha? Hindi mo siya pag-ipariban. Pero wala ko, hindi ko against sa mga nagpapariban, yung 13th month pay. Siyempre, tayo mong maka-treat sa aton, bala nga self, makapagwapa, manta. Pero may mga wise way, Action Boy. Sa una sa mga chimpo, sa una, blas na ko niya, may na kami nagbaka, na Betamax. Betamax ang... Ha? Ang Betamax may nagbakat na Betamax. Ano nga Betamax? Meron na niya sa manok. Ano yung Betamax si Jay? Betamax si Jay. Galing di na uso. Manok ya. Oy, alin sa Betamax tapos nang ganun panawag na daso na do ng tape na bala. So na plaka-plaka lang ng Betamax. Ang nakodlag ko na. Oo nga do guma na ganyan sa e-bike. No? Oo, nakadlag ko sa unang Betamax na, di ba? Hindi agagmay mo lang agagmay mo na. Ano na dako yang nga ito? Kuha na yang imo yan, ang plaka na yan. Plaka na yan. Plaka na yan ang sa kuha na yan. Kasi ang mura na yan kadako gali ano. Oo. Ang rectangle square. Rectangle. Color 2.
Tatabit na max. Tapos nag-evolve na siya. Hasta nga tisang wala na. Sa naggamay-gamay na siya sa mundo Netflix. Why na Netflix na subong. Sige. So, una action boy, pwede mo siya himuon niya, imo bala nga capital for small business. Anong 10 commandments? That number 1 na commandment? Number 1 yung commandment, himuon mo ini nga capital sa imo nga negosyo. Small business. Small business. Hindi ka man ka business din sa tubigan sa imo 13th month. Depende. Kaya dan 13th month pay yung taga shinmil, no? Depende sa sweldo mo. Hindi ka lang yan magagamay. Kung mag 13th month mo, kung hindi ka lang yan gusto gid tubigan. Gusto lang net start ka sa tubig. Tubig lang. Ice water. Tubigan mo lang yapon, di ba? Ice water na galing. Ngayon siya sa small na siya na. Small na siya na. Small business na. Small business na. Yes. Tapos next action boy, kung hindi ka naman gusto mag small business, pwede mo naman siya gamiton bilang emergency fund. So taguon mo. Oo, taguon mo siya. Iniya pang emergency ni. Oo, in kaso gid man like madalaan meron ka ba especially sa bong pandemic, wala tayong napabot, di ba? May dulaan sa trabaho so na. And then next action boy, pwede mo man siya gamiton bilang ipain mo siya bilang retirement fund mo. Ang 13th month? Oo, okay. Pwede ginahambalan ni Chinkitan. Chinkitan ni nagambal. Chinky, ara dagle. Ari di siya. So, next action boy, or pwede mo man bayaran ng imo nga tang-u. Correct. Ano ka nung tang-u? Tang-u. Ha? Oo Kaya ito, sige. So, mula na, action boy. Kaya nga, ito nga time ba, ha? Hindi ko ito kabudlay. Kabudlay. Doon naglingin pa ulo ko nung tang-o. Tangbo. Utang. Okay man? Nagkadalom sa imo sa mga nagalin ka lang sa Mindanao, doon nagdalom ang imo. Pero hindi man kayo halata. Tagpunan talaga maya. Pwede mo man siya i-invest sa mga stock market. Kung kabalo ka stock market? Actually, lang stock market ko na bala. Hindi man sa budlay mo do. Oo. Kung kabalo ka lang ni Kuno Action Boy, mag-handle namin. Namin isa kuno stock market. So, studyuhan. Kag hindi ka kuno, I think may ara sinaka do hindi ka kuno kinanglan magdako gid kapital ha. Oo, meron ako daw muna. Tapos Action Boy, pwede mo man siya ipasulod sa Pag-ibig MP2 bala. Para maka-income ka man. Huwag mo ko ni kabalo. Pero hambal, may naka-open na sa ako about sini. Galing kay Tia siya, wala ko bala nag-explore. Kaya wala ka pa 13th month mo. Wala pa ka about 13th month mo. So, ini yung Pag-ibig MP2, pwede namin tanin nga may baluan tagin ni kung ano ni siya, no? Saan mo para maka-income kagit sila. Wala ka man daw brown kung nadlaw. Uy, susaan. Wow, wala ba? Or, pwede man Action Boy, magkuha ka sang life and health insurance. Life and health. Tinara naman tagaling health insurance siya. Gani man. Life na lang Life insurance na lang yun, no? Ayaw mo na? Oo, ayaw mo na siya. Hindi kaya. Hindi na pwede pang bakalan na isang mga pamasko sa mga... Pwede ko, amo ka na yan. Pero kung imo mind balaya, lain balaya nga gusto mo yan. Ang mind mo, bito si Chinkitan. Kung to si Chinkitan, abi yung mga mind. Si Chinkitan, abi na pamana mo, gurong gusto, gurong inyong obra, no? Dapat pareho akong mindset nga doon. Kaya ko ikaw yung gastadora, kag siya amusin natin, doon mag-conflict. Hindi ko si Chinkitan, imo pamana, natong chinks, about chinks, natong chinks, negosyo lang dabla, kaya ako lang bala sa gasto. Para, yan nga muna ako na para balance. Hindi mo na mayo nga hindi balance ang atong pangabuhi mo. So, pangita ka kwarta, ako lang bala magasto. Kaya hindi ka na problema sa paggasto ng kwarta. Oo. Pag concern ng kusimo, kaya basi mag-problema, pag kumano magasto ng kwarta, ikaw na pangita kwarta, ako bala magasto. At least divide, na-divide natin ang mga palimuon natin sa atong pangabuhi. Kasi tamparosan kita. Nila. Te okay ka man nga pangabuhi? Pwede gid yan. Kung pwede lang Action Boy, pwede ka. Basi kung hindi ka. Very convenient. Basi kung gusto, basi kung hindi ka, kung tingita ka plaman noon nga ikaw mangita, siya magasto. Ay kala. Gusto? So, Action Boy, next pwede mo man siya save sa bank bilang time deposit. Ako yung familiar ko isang time deposit. Time deposit. Mga tag 3 months, 6 months na isa ya. Hindi, wala na subungan mo lang na. May 1 year 5 years na minimum nila. Hindi na kung damdamo, kwarta yung 5 years, hindi mo yung pag... 5 years, 10 years na. Pero meron na mga short term nga mga time deposit, mga 3 months, 6 months. Mas dako ang interest.
Yes. Mas na ko ang interest. Sige. Okay, sama na. Sige. Tawagan na yun. Sige. So, sa tayong may birthday, dira happy birthday, ha? Kasi may nalimutan ko mga birthday. So, yun yung binoti. Kasi sir? Noel Tingalan. Birthday sa mong ni Noel? Oh, Sus, yes. Tingala ko lang kung may ano naman. Ba't hindi ko nagpapalan niya? May pakao naman si Nona. Oh, Gali yung birthday gali ni Noel na da? yes, yan na. Happy birthday ito, pare. Pare Noel Pinyalan, ang amon diri nga Chief Engineer sa Action Radio. Happy birthday. Standby na sa Action Hotline, Reaction Art Tayhopon, ang inyo naman diri nga News Team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran, mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,